Upod nga nasunog ang 69 anyos nga lula sang gintupok sang kalayo ang iyapuluyan sa barangay Ibaw, Lezo, Aklan. Sa investigasyon sa Numancia Fire Station, nagaisanon ang Tigulang sa iyapuluyan sa natabo ang sunog. Mahimo sa kusina nagalin ang kalayo kag madlasig nga naglapta sa bugos nga balay kay human sa light materials. Madinalag-on na ginpatigayon ang Sinulog sa Kabankalan. 7 ka mga tribo ang nagpasundayag sa tribal competition. Ininagikan sa mga barangay nga sakop sang syudad sang Kabankalan. Gindeklara nga tribal champion ang tribo Umpong sang barangay Tabugon. Sa tunga sang okasyon, lubos ang pagpasalamat sang lokal nga pamunuan sa bugay kag grasya nga ilanabaton sa debosyon kay Senyor Santo Niño. Gindeklara nga champion ang hubol tumandok sa Buena Vista National High School sa ginpatigayon nga Palayag Festival sa probinsya sang Guimaras. First runner-up ang Agsanayan National High School kag ila nakuha ang street dancing champion sa sulod na sang 5 ka tuig. Tuigan nga ginapatigayon sa Buena Vista ang Palayag Festival agud kilalahon ang kontribusyon sang kalalawran sa pangabuhi sang taga Buena Vista. Nagdangat na sa 36 ang mga nagkaladakpan sa bugos nga Rehiyon halin nga ginpatuman ang COMELEC gunban. Nagpanguna ang Negros Occidental kag Bacolod City nga may tag-11 nga nagkaladakpan. Ginsundan sang Iloilo nga may 7 nga nadakpan, samtang may tag-2 nga arestado ang Aklan kag Antique. Isa naman ang nadakpan sa Guimaras kag Capiz. Nagdangat sa 22 ka mga armas lutang ang nakumpiska kag 2 ka kutsilyo. Nag-umpisa ang COMELEC gunban sang Enero 13 kag magatakop ini sa Hunyo 12 pagkatapos sang eleksyon period.